Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat ka mga empleyado sa City Mayor's Office sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Paguntat sa biyahe padulong sa Western Visayas, ilift na sumugod buwas nga adlaw. Community pantries nagtuluhaw na sa Negros Occidental. Masobra sa 4 milyon ka pesos nga balon sang shabu nakuha sa separado nga buy-bust operation. Kag, kilalahon ang NEGRENSE designer nga naghimo sang send-off outfit ni Miss Universe Philippines Rabia Mateo. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, magulugal umon nga may dala nga pag-ulan ang panahon sa Bacolod kag Negros Occidental tubtob sa Miyerkules. Inibilang epekto ni Typhoon Bising nga yara karon sa east-northeast sang Viraca, Tanduanes. Ang bagyo ang may maximum sustained winds nga 195 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob sa 240 kilometers per hour. Wala naglandfall si Bagyo Bising pero nagadala ini sa maulanon nga panahon sa nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Luzon. Wala nadala sa tropical cyclone wind signal ang Bacolod kag isla sang Negros. Pero ginapaandaman sa gihapon sang pag-asang publiko nga mangin mabinantayon sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion sang mabunok nga ulan. Ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility si Bising sa weekend. Sa number 9, duha ka mga pulis nga nagpositibo sa drug test nag-AWOL matapos gilisarmahan. Wala na makareport pa ang duha sa 4 ka mga pulis sa Negros Occidental matapos sila ang magpositibo sa pag-usar sang illegal nga droga. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, spokesperson sa Police Regional Office 6, ang duha ka mga pulis nga nag-AWOL o kung nag-absent without official leave, ang isa ka police corporal nga na-assign sa Kanduni PNP, kag isa ka patrolman nga na-assign sa Binalbagan PNP. Sunod kay Malong, matapos nga gidisarmahan, wala na makareport pa ang duha ka mga pulis sa Personnel Holding and Accounting Unit kung sa diin sila dapat nga na-assign samtang sila ang ipaidalom sa investigasyon. Dugang administrative charges ang sunod sa kay Malong ipasaka batok sa ila. Magluwas sa duha ka mga nag-AWOL nga mga pulis, may duha pa ka mga pulis sa Nokpo nga nagpositibo man sa drug test. Isa ang nag-question sa resulta sa drug test kag ang isa naman ang nag-atubang pa sa pre-charge investigation. Sa number 8, nakatutok sa karon sa Negros ang militar sa kampanya sini kontra insureksyon. Inisino kay Lieutenant General Roberto Angcan ang pamuno ng Central Command nga nag-courtesy call kay inisang aga kay Governor Eugenio Jose Lacson. Sunod sa commander, padayon ang programa sa idalom sang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kun LCAC. Sunod kay Angcan nga taga Negros Occidental, tuman ang suporta sa mga local chief executives sa Negros bisan pa sa Panay. Ginehemplo niya ang bulig nga ginhatag sang alkalde sa Gihulgan City sa Negros Oriental nga si Mayor Carlo George Reyes sa natabo ang enkwentro sa militar sa katapos sa New People's Army kung sa diin 8 ang napatay sa bahin sang rebelding grupo. Sunod kay Angcan, labi ang suporta nga ginhatag sang alkalde sa mga apektado. Ang Negros is remain patriotic area for clearing ng insurgency. Main effort natin ng Negros. But yun nga, ang LCAC natin is working here. Ending the local communities and conflict. Sa number 7, sa Banwas ang Hinubaan, duha ka mga ginapatihan katapos ang New People's Army patay sa engkwentro.
Patay ang duha ka mga ginaligar miyembro sang NPA sa nagluntad nga engkwentro batok sa tropa sa militar sang Sabado sa Sitio -7, Barangay Bulwangan sa Banwa sang Hinubaan. Ang tropa sa 15th Infantry Battalion ang nagapatigayon sang sustainment operation sa Banwa sang ilagin aktuhan ang report angot sa presensya sang NPA sa among sitio. Naglabot sa 40 minutos ang pagbayluhan na isang lupok sa bahin sang Army kag NPA nga nagresulta sa kamatayon sang duha ka mga rebelde. Ginkilala ang mga napatay nga sanay alias Michael, ginaligar Vice Squad Leader sang Squad Platoon 3 sang Southwest Front sang alias si alias Ken Ken nga ila naman Finance Logistic Officer. Na-recover man sa tropa ang duha ka mga kalibre 45 nga armas, mga bala kag iban pa nga mga pagkabutang kag mga dokumento. Sa number 6, 4.3 million pesos nga balor sang iligal nga droga ang nakuha sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod City. Ginaresto sa Sabado ang isa ka teenager matapos makuhaan sang binultong nga suspected shabu sa joint buy-bust operations ng NBI kag PNP sa Purok-Sigay, Barangay 2. Ang suspect amo si Dan Aldric Ballesteros, 19 anyos. Ginabulubanta nagabalor sa 2.6 million pesos ang shabu nga nakuha sa iya. Samtang alauna kainas ng kaagahon, ginsubject naman ang mag-asawa nga Edwin kaga Christine Vivero sa buy-bust operation sa Purok Bagong Silang sa Barangay Estefania. Naaresto sang kapulisan ang misis nga isa ka high-value individual pero iya mister ang nakapalagyo. 59 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa ila nga ginabulubanta nagabalor sa 1.7 million pesos. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang atubangon sang mga gindako. Sa number 5, may community pantry naman sa Negros Occidental. Sa Bacolod, may nagtuhaw naman kaina nga mga community pantry sa tabok sa Negros Occidental High School sa Dalan Araneta. Isa ka milk tea house ang nabutang sang pantry sa guwa sang iya nga store. May mga noodles, dilatas pati na habon. Sa Barangay Villamonte naman, ang pamilya Marigomen ang nabutang man sang community pantry sa guwa sang ilang balay sa Malaspina Street. May mga utan nga ginatanyag ang pamilya. Sa Sipalay City, si Don Sileda ang nag-upisa man sa community pantry. May mga nabutang man ganit sa mga saging, kamote kag uga sa mga pantry. Nangin popular sa Metro Manila ang community pantry. Ini pagtanyag sa kung ano ang may-ara ka. Kagang iban pwede man makabutang sa ilang mga bagay nga may-ara sila. Dili naman makuha ang komunidad sa ilang kinahanglanon. Nagsugod ini sa Metro Manila bangod sa quarantine. Dili nakita nga hindi lang ang may mga ikasarang ang pwede makahatag sa bulig. Bisan sino pwede makatanyag kung ano ang mayara sila. Kag ang mga may ginakinahanglan naman ang makakuha kung ano lang ang ginakinahanglan nila. Sa number 4, gin-extend sa syudad sang Himamaylan ang lockdown sini sa City Hall, City Health Office kag mga Barangay Health Center sa 7 pagid ka adlaw. Ini sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Raymond Tungson. Padayon ang contact tracing. Nagsugod subong nga adlaw ang ikaduha nga 7 nga adlaw nga lockdown. Sa April 19 nga report sa Provincial Incident Management Team, 185 ang positive cases sang Himaylan. No government centers sang Sipalay City ang ginsiraman para sa disinfection subong nga adlaw tubtub sa Abril 21. Sino kay Junilo Bogtae, ang operations officer sang IATF Sipalay, ini matapos nga may nagpositibo sa COVID-19 nga empleyado sang syudad. Pero ang City Mayor's Office, City Administration Office, kag Tourism Office ang closed until further notice. Wala man ana isang Operation and Disaster Risk Reduction and Management Office ang Sipalay matapos nga 4 sa ila nga katapo ang nagpositibo sa virus. 56 ang ginswab kag may 3 pa nga ginapaabot nga resulta. Suno kay Bogtae, sa Miyerkules ipaidalom naman liwat ang DRRMO sa ikaduha nga swabing. Ang Bureau of Fire Protection anay sa karon ang nagaresponde sa mga emergency cases. Ang positibo nga kaso sa Sipalay suno kay Bogtae ang gikan sa isa nga nagtambong sa isa ka bulang. 44 karon ang active cases sang Sipalay City.
Sa number 3, active COVID-19 cases sa Negros Oriental ang nagsaka na naman matapos madugangan sang 73 nga bago nga mga kaso. Nagsaka sa 177 sa karon ang active COVID-19 cases sa Negros Oriental matapos madugangan sa 73 ka bago nga mga kaso sa COVID-19. May 29 ka mga new recoveries nga na-record ang probinsya. Pinakamadamo nga active cases ang muang Dumaguete City nga may 38. Gindipensahan ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo ang liwat niya pagbalik sa probinsya sa pag-require sa negative RT-PCR test result sa mga inbound travelers karon nga padayon ang pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Siya ang nagapanawagan man sa kung mahimo ipaiway na lang anay sang iban nga mga magapadulong sa Negros Oriental. Ilabi na ang mga gikan sa Manila kung sa diin may madamo karon nga kaso sang COVID-19. Samtang may 133 naman nga dugang nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nga karon mayara na sang 2,181 ka active cases. Sa number 2, masobra na karon sa 2,000 ang kadamuon sang active cases ng Negros Occidental sa April 18 nga report sa Provincial Incident Management Team. Sa press conference ng Department of Health Region 6, nakabig na ang Negros Occidental nga high risk. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, iniman ang punto niya sa naghinyo ang probinsya sa National Interagency Task Force nga ipaidalom kuntani sa General Community Quarantine ang probinsya agud tumapunggan ang pagsaka pagid sa mga kaso. Suno kay Lacson, padayon man matuod nga 3-digit ang dugang sa kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, pero mas naganubo na lang ini. Sumugod o kung subo nga semana, ginalauman niya nga madamo ang magagraduate o kung makarecover na matapos ang duha na kasemana nila nga quarantine. Pero kay magabalik naman sa buwas nga adlaw ang biyahe sa Western Visayas, hindi man madula suno sa gobernador ang posibilidad nga may magadugang sa kadamuon sang kaso sang COVID sa probinsya. Sa mga magasulod sa Negros Occidental, kung hindi magpaidalom sa voluntary swabbing sa airport kag seaport, kinahanglan magpakita sa negative RT-PCR test result. In the entry now of travelers, we can expect that some of them will be carrying the virus, and we hope to catch them. So that would again add up to our numbers. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nadugangan ang mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Sa bagong nga mga kaso, 4 ang gikan sa Mayor's Office kag isa naman ang gikan sa Public Information Office. DOH nagapanugyan sa mga LGU nga may mataas nga kaso sa COVID-19 nga pabakuron pagid ang contact tracing. May report si Marty Go. Pila sa mga bag-ong nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod ang mga empleyado sang syudad. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga 4 sa mga nagpositibo ang nagaobra sa City Mayor's Office. Ginsirad-an man ang Public Information Office matapos may isa ka staff nga nagpositibo. Damlag pa, may 51 na ka mga empleyado sang syudad nga nagpositibo man. Base sa records ng EOC, may 668 karon ka mga active COVID-19 cases ang Bacolod. Temporaryo man nga ginsirad-an subong nga adlaw tub-tubwas ang main office sang Central Negros Electric Cooperative para magpang-disinfect. Ginpahayag ni Dr. Mary Jane Roches Juanico, ang Infectious Diseases Cluster Head ng DOH Region 6, nga dapat pabakuron sang mga local government units ang ila contact tracing mechanism para malikawan ang paglapta sang virus sa komunidad. We need to improve our contact tracing efficiency. So we need to find and look for aton nga mga cases natin, especially those nga mga symptomatic individuals. And we need to isolate them as early as within 24 hours upon the symptom onset. Sang Sabado, ginbakunahan sang AstraZeneca si Bacolod Mayor Evelio Leonardia, kaupod ang iban nga mga medical frontliners sa Bacolod City Government Center.
Sang Huwebes, ginbakunahan man si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Ini matapos ginpahanugutan na sang National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kag DILG ang mga local chief executives sa mga high-risk areas nga mahatagan sang prioridad sa pagpabakuna kontra COVID-19. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, wala naghuna-huna 29 anyos nga fashion designer nga taga Manapla nga isa sa iya mga gindisenyo ang mapilian bilang send-off outfit ni Rabia Mateo ang Miss Universe Philippines sa iya nga pagpadulong sa Estados Unidos para sa kompetisyon. Aton siya kilalahon sa sininga report. 2 ka oras antes ang flight ni Rabia Mateo, Miss Universe Philippines, padulong Estados Unidos sa atong Abril 9 para sa Miss Universe competition, amo ang pagpahibalo kay Chino Christopherson nga ang iya nga gindisenyo nga barong amo ang naaprubahan sa mga stylist ni Rabia kag ini ang iya nga mangin send-off outfit. Isa siya sa masobra isa kagatos nga fashion designer nga nakabaton sa imbitasyon nga mag-submit sang ilang nga design para sa kompetisyon ni Rabia. Kag sa 3 nga disenyo nga iya ginpadala, ang Holy Mother of Pearls ang napilian. Ang nag-inspire sa akin sa barong specifically is the word perlas ng silanganan. So wala ba lang doon nagsulod ko sa ulo ko sang gina-sketch ko nga I want Rabia to carry the Pearl of the Orient Seas. Kung mag-battle na siya for Miss Universe. Like, dapat modern siya. It should be sexy, pero conservative. And then, it should be youthful. And dapat do ka symbolic. Ini ang nagbukas ang duga nga higayon para kay Chino. Wala labot nga natibong ang iyang ngalan sa fashion industry, amat-amat nga nagadamo ang naghatag sang interes sa iya nga mga disenyo. Registered radiologic technologist si Chino. Pero wala na niya napunggan nga magbiya sa propesyon kag sundon ang iya nga passion for fashion. Doon nag-open man siya damo nga nga opportunities damo man nag-invite sa akon and doon damo man inquire. Pag-start ko jutay palang ija client ko, some are friends, do kilala sang kilala, do refer lang, but kung magkado di sila gambas lang ay kabata pa sa imo to design na gown, amon mo to, some will cancel their gowns. Kung once ma-post mo naman ang imo nga mga obra kag quality man, they will give their trust. Pila sa mga disenyo ni Chino nagalakip sang gingamit ni Linay sa Negros Roxanne Tolico sa Miss Millennial kag Mrs. Globe Philippines second runner-up Jillian Dinurug ang iya nga Neo-Filipiniana. Ginsalida man ni Miss Grand International Samantha Bernardo ang isa sa mga hinimuan ni Chino sa isa ka fashion show. Panugyan niya sa mga huben kag nagasugod nga designer. Don't stop creating beautiful things because eventually someone will notice it and then dapat kung amo ginang imo passion work hard for it, always believe in yourself and always compete with yourself. Okay, every day is a new day and then every day is another day to be inspired, so keep on doing things that you love. Grabe pa sa mga young designers ta magamit lang sa kandidata sa Philippines sa mga international competition ng ilang nga obra maestra dako na ni nga dumog para sa ila. Kag may naghambal siya because nakibot siya mismo nga napilian. Pero tungod sang na-feature na siya, kadamo isang balita ang dagdamo ang mga calls nga nabato niya kag naghatag sang tumang interes sa iyang mga design. Sila man isa sa mga affected, di ba, sa pandemic, mga designers, kaya wala events eh. Oo. Pero ka-positive sa iya, sa gihapon nga inang millennial siya, deson ang inang opportunity, nagbulig gid sang dako sa iya. Gusto riya kami, amba siya malapuwasan tagid ni ang ini nga pandemic. Kaya at least ang pagkuha niya, pag-treat niya, pala ito, naging opportunity para sa iya. Correct. Congratulations sa iyo. Kaya congratulations sa aton nga 50,000 followers. Thank you, ha? Thank you! Kagabuyan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.